Sa ikapito nga sudasod nga tuig, liwat nga ginkilala nga pinakamalipayon nga pungsod sa kalibutan ng Finland. Base sa World Happiness Report, ang ginbasihan sa pagpili sa mga malipayon nga pungsod amo ang social support, income, ikaayong lawas, kahilwayan, kaalwan, kagwala, sang presensya sang korupsyon. Nagasunod sa Finland ang Denmark kag Iceland. Ang Afghanistan kag Lebanon naman ang nagapangulihi sa listahan. 4 ka tuig ang edad ni Doug Woods, sang una ini nga nagbakal sang toy car. Ang iya koleksyon ang nagdamo, kag siya karon edad nga 43 anyos. Siya nakatipo na sang 25,000 ka toy cars, kag ginakabig nga isa sa mga eksperto sa Canada sa sini nga mga hampanganan. 25 ka tuig ang nakaligad, gintukod sini ang isa ka club para sa kasubong niya nga mga toy car collectors. Sinila nga Pebrero, iyaman gin-display ang pinakapanagsahon niya nga koleksyon sa Canada International Auto Show. Plano sini sa karon nga magbukas ang isa ka museum kung sa diin iya iga-display ang iya koleksyon.